Sa number 5, ang mga stalls sa sulod sang annex building sang Libertad Public Market ang ginatanyag sa syudad sa mga vendors nga nagapwesto sa gwa sang merkado. Gipasiradaan sang Bacolod City Administrator's Office ang annex building sang Libertad Market matapos nga clear ini kahapon gikan sa mga illegal nga naga-star diri. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga ila anay pagatinuan ang among building agud maplastar nila ang posible nga obrahon diri para mapustlan sa mga vendors. Isa sa mga ginatanyag sa syudad amo ang pagsaylo sa mga vendors sa guwa sa merkado sa sulod. Base sa record ng Administrator's Office, may masobra sa 90 ka mga stalls ang yara sa ground floor sa annex building. Apang 45 pa lang diri ang tigayon nga na-award sa mga vendors. Samtang ang 115 naman ka mga stalls sa second floor sang amuman nga building ang wala pa gid bahatag sa mga vendors. Ini nga mga stalls ang plano sa syudad nga itanyag sa mga vendors sa Amelia Mercedes Vendors Association nga nagabaligya sa gwa sang merkado kag makapila na kabeses nga ginapahigad sang City Legal Office bangod nagabalabag sa dalan. Miyerkules nga adlaw, 97 ka mga stalls sa sulod sa merkado ang gin-clear sa syudad bangod ginaistara na ini sa mga street dwellers. Kinabuluban ta 40 ka mga individual nakip na mga rugby boys ang nagatiner sa mga stalls. Suno kay Mayo, wala pa sa may interesado nga vendors nga magrenta sa second floor sang annex building bangod hindi sila maka-income kung sila ang napahampang sa amo nga mga stalls. That's why nga part man sang objective nato nga ging clear dira so that we can discuss and have a dialogue again with the vendors na kung pwede, kung na-award na sa ila ang sa sulod sa annex building sa ground floor, then amo nang ila i-occupy. Kag dra sila patigayon sang ilang pagbaligya para hindi man sila makaistorbo sa dalan. Ang sa second floor sang annex building, the information that was relayed to me, even last year pa, no, sang nag-take over kita, nga wala sang any formal award no nga ging hatag sa mga vendors. There was a raffle nga ging patigayon pero wala siya na formalize because when we say award dapat may lease contract no, so as far as the records are concerned wala sang any lease agreement nga ging pirmahan ng syudad in favor sa whoever nga awardees abis ang silang stalls.